Hindi lang dahil sa pera, kundi para sa ating kasiyahan. Ang karuling mula noong una, sa Pasko pinaghandaan. Gusto ng Star FM at Bombo, palakasin nating kultura. Kaya programa'y isinulong sa kapwa at pamayanan. Bombo Radyo, musika, nagpapatibay sa ating kultura. Di mag-aalinlangang ipakita ang talento sa musika. Bombo Radyo, musika, naghahatid ng saya. Tayo na't magsama-sama sa pamaskong musika. Bombo Radyo, musika, nagpapatibay sa ating kultura. Di mag-aalinlangang ipakita ang talento sa musika. Bombo Radyo, musika, naghahatid ng saya. Tayo na't magsama-sama sa Bombo Radyo, musika. Tayo na't magsama-sama sa Bombo Radyo, musika. Kung makita, ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. At sa tuwing makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo. Damdamin ko'y umibig na sa'yo. Pag-ibig mo ay madama. Wala nang hahanapin pang iba. Ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo. Damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo. Dalangin ko,
Kay raming mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinik ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong pinapasan, huwag kang mag-alinlangan. Kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Kay hirap mang abutin ng nais mong marating, malalim man ang suliranin, kailangan mong tawirin. Pinapaiyak ka man ng iyong nararanasan, huwag kang mag-alinlangan. Kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Huwag kang matras, huwag kang huminto, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo. Wow! Naghihintay sa'yo. Ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pa sisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidibdib, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa ating mo. Aming ligaya na pag may mamahatid, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen.
Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo
Agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga inigugma ko nga mautod kagabihan kay Kristo sa sining bagong adlaw nga ginbugay sa aton mahal nga Ginoo. Kakaron nga adlaw, ginasaulog naton ang handumanan ni San Ignacio de Antioquia, obispo kag martir. Si San Ignacio taga Syria ginmartir sa Roma sang tuig 107. Sa Antioquia, sa diin siyang obispo, ang iya kamatayon ginadumdum sa sining adlaw sugod sa ikaapat nga siglo. Ginadumdum siya tungod sang iya 7 ka mga sulat nga iya ginsulat, samtang nagapanglakaton siya padulong sa lugar sa diin siya pagapatyon. Ini nga mga sulat nagapakita sang iya katutom kay Kristo kag sa iya pagkabanhaw. Ini man nga mga sinulatan nagahangkad sa mga Kristiyano nga maghiusad dira kag paagi sa Eucharistia kag palibot sa ila lokal nga obispo. Si San Ignacio nagtawag sang iya kaugalingon nga tagdala sang Dios. Ginlansang ako sa krus upod kay Kristo, gani indi na ako ang nagakabuhi kundi si Kristo amo ang nagakabuhi sa akon. Ini nga kabuhi nga ginakabuhi ko karon, ginakabuhi ko paagi sa pagtuo sa anak sang Dios nga naghigugma sa akon kag naghatag sang iya kabuhi para sa akon. Mga muyo kita. Ugamhanan kag walay katapusan nga Dios, paagi sa pagpanaksi sang santos nga mga martires, imo ginpadunggan ang imo simbahan. Itugot nga ang pag-antos nga nagdala kay San Ignacio sa walay katapusan nga himaya, magdala man sa amon sa imo walay pagkapaslaw nga pag-apin. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 12, versikulo 13 tubtob 21. Si Jesus, ginsilingan sang isa ka tawo. Manunodlo, singgana ang akon utod nga lalaki nga partihan niya ako sang amon pananublion. Si Jesus nagsabat sa iya, sino bala ang naghimo sa akon nga hukom ukon manugparte sang inyo pagkabutang? Kag nagsiling siya sa ilatanan, magandam kamo kag maglikaw sa tanan nga sahi sang kahakog, kayang matuod nga kabuhi sang tawo. Wala na sandig sa kadamuon sang iya mga pagkabutang, bisan daw ano pa kamanggaranon sa iya. Dayon si Jesus nagsugid sa ila sa sining palaanggiran. May isa kamanggaranon nga tawo nga maayo ang patubas sang iya duta. Nagpaino-ino siya, kung ano ang iya himuon, kay wala na siya sang butangan sang iya patubas. Nagsiling siya sa iya kaugalingon, amo ini ang himuon ko. Gubon ko ang akon mga tambubo, kag magpatindog sing dalag ko pagid nga mga tambubo, nga akon pagabutangan sang akon patubas, kag sang iban ko nga mga pagkabutang. Magasiling ako sa akon kaugalingon, mapalaron ka, may madamo ka nga mga maayo nga mga pagkabutang, nga nagtago para sa malawig nga mga tinuig. Magpatawhay ka lang, magkaon, mag-inom, kag magpangalipay. Pero ang Diyos nagsiling sa iya, buang-buang, karon gid nga gabi, mapatay ka. Sino karon ang makapulos sining mga pagkabutang nga gintigana mo para sa imo kaugalingon? Subong man sina ang nagatipon sing manggad para sa iya kaugalingon, pero hindi manggaranon sa atubang sang Diyos. Para sa aton pagpamalandong, aton abi-abihon liwat si Reverend Father John Glenn Maleficiar sang Society of St. Paul. Maayong aga, Father J.K. Maayong aga, Sister Ninya, kag sa tanan nga tagpalamati sang sininga programa. Salamat sa Dios kay Lunes na. Kabay pa nga manami ang inyo pagbugtaw kag ang grasya sang aton Ginoo yara gid sa inyo tanan. May naghambal na bala sa imo nga daw amo ka, kabay nga wala pa. Kay man ang buot silingon sini, malaway ka, pero para sa akon hindi lang ininahanungod sa itsura sang tawo, kundi pwede man sa iya nga pamatasan.
Nadumduman ko abi ang strategy sa mga tao sa Africa kung paano sila magdakop sang amo. Ginatrap nila ini paagi sa paggamit sang bunga sang niyog. Una, ginabuka nila ang niyog, agud kuhaon ang butong kagang unod sini. Ikaduha, ang ginbuka nga bunga, ila nga buhuan. Ang kadakuon sang buho, sakto lang nga makaigo ang butkon, kag nagahumlad nga kamot sang amo. Ikatlo, ang testakupo ng ginbuka nga bunga sang niyog, ila inisudlan sang pagkaon o kun prutas, pagkatapos ila iniisangat sa kahoy, kag maghulat sa magaabot nga amo. Tungod kay mahamot ang pagkaon o kun prutas, may amo dayon nga magasaka sa pagkuha sa nagasabit nga bunga sang niyog. Kuuton sa gilayon sang amo ang pagkaon nga nasulod sa niyog. Kag sa sini nga bahin, masiod na ang sapat. Paano? Hindi na sini nga pagwa ang iya nakakuom nga kamot nga may unod nga pagkaon ukon prutas sa buho sang niyog. Kung gusto sang amo nga maluwas sa pagkasiod, kinahanglan lang gid niya buy-an ang pagkaon ukon ang prutas nga iya ginauyatan. Ugaling, hindi ini mahimo sang sapat, hasta nga madakpan na lamang ini siya. Kadamo bala sa aton, daw mga amo man ang pamatasan. Ginabutang ang kabuhi sa katalagman, samtang nagakabuhi diri sa kalibutan. Kadamo sa aton may ginauyatan sa hugot nga manggad. Mga pagkabutang, subong man hindi maayo nga pamatasan. Si Jesus sa Ebanghelyo nagatawag sa siningasari sa mga tawo nga mga buang-buang. Wala ini sila may maayo nga paminsaron samtang nagakabuhi. Kasubong sang amo, hindi gid nila pagbuy-an ang ila manggad, mga pagkabutang, kag mga malain nga pamatasan. Bisan pa nga pain lamang ang mga ini, kag sa ulihi makahalit sa ila kaugalingon, sa ila mga relasyon, kag ilabi na sa ila espirituhanon nga kaluwasan. Sa sini nga aga, ginapahanumduman sang Ginoo sa aton tanan ang realidad sang kamatayon. Tanan kita mapatay. Ang tanan may katapusan, kag temporaryo lamang ang aton mga manggad, pagkabutang, kag kabuhi samtang yari kita sa kalibutan. Gani ginahangkat kita ni Jesus na hindi mag-inamo sang pamatasan. Mga tawo kita nga gintugas ang Dios nga maghigugma kasubong niya. Mangin maalwan sa tanan nga tinion. Gamiton naton ang kabuhi nga iyabugay sa paghimo sang kaayuhan. Ang manggad kag mga pagkabutang naton subong, mapuslan lamang ina kung ginagamit naton sa pagpalaplag sang gugma sang Dios diri sa kalibutan. Pagbulig sa mga nagakinahanglan, kag sa pagpaayo sang aton tagsa-tagsa ka mga relasyon. Hambal ganit nila kung kita mapatay, hindi man mamangkot ang Dios kung ano kadako sang aton balay. Ugaling, mamangkot ang Ginoo kung pila ka tawo ang aton ginsapupo. Ilabi na gid yadtong mga wala sang puluyan. Subong man, hindi mamangkot ang Dios kung pila ka bilog ang aton salakyan. Sa baylo, mamangkot si Kristo kung pila ka bes naton gingamit ang mga ini, agud mabuligan ang mga nagakinahanglan. Kung kita mapatay, hindi mamangkot ang Dios sang kadakuon sang aton sinuktan sa bangko. Sa tiyak nga bahin, mamangkot si Jesus kung paano kita nangin maalwan, gamit ang mga manggad nga iya lang ginpahulam sa aton, samtang temporaryo kita na nagapangabuhi diri sa kalibutan. Mga utod, kabay pa nga aton pangamuyuan, pamalandungan, kag ikabuhi ang ini nga mga panghangkat sang aton pagtuo sa adlaw-adlaw nga tanan. Amen. Madamo gid nga salamat Father JK sa imo pagpaambit sang imo nga refleksyon na hanungod sa aton ebanghelyo sa sini nga adlaw. Kabay nga magpadayon kita sa pagsabat sang pagpanghangkat sang ebanghelyo. Hasta sa masunod nga Lunes, Father JK. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon.
Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaimbalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Maayong aga Pilipinas, Bombo Mike. Bayong aga Western Visayas, syudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga paratuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo sa mga tagpalamatiin naton, no? Sa mga kauturan naton. Lunes naman kita sa karon nga adlaw banwa. Pet sa 17 na kita sa bulan sa Oktubre tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ann Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tubtob sa isang takna subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pinakamarigang panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports, kag mga balita digikan sa patag sa entertainment. Pet sa 17 kita sa bulan sang Oktubre tuig 2022. Kag sa aton iyang Bombo Radio Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. It's 69 days to go before Christmas. 69 días na lang mga kabinan, kag Pasko na! So sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo sa liwat, no? 69 days to go before Christmas. So kamusta ka mo dira?
Sa aton yung mga tagpalamati. Sa aton yung mga suki. Alright, sige, sa subong iya nga aga ng mga regapanguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan kag aton iya nga diskusyonan diri sa aton iya nga paratuntunan sa Bombo reports sa first edition. Una kita iya mga kabinan sa mga nagapanguna nga mga balita lokal sa subong iya nga aga kay Oktubre 17 kita. So, day 17 man sang aton nga pagpatigayon iya sang Mascara Festival, no? Day 17, ika-17 nga daw, kamusta subong yang aga? Kamusta nato ng mga kiosko matapos nga nag-inulan kagabi? Wow, tiya mo ning kontragid. Basta mag-inulan, tiya mo gining ginakasubo sa mga utod naton, especially mga nagabaligya bala, no? Sa sining sa tiyon sa Mascara Festival ang mga kiosko kay nagjutay ang tawo. Siyempre, why may gagwa kay nagainulan. Kag subong man sa mga kauturan naton sa dugang panga-update sa mga nagapanguna nga mga balita local. Nag-countdown man kita sa Karabala, no? Update kita sa encounter ka 12th day na, pero ang mga residente amat-amat na nga nagabalik sa ila sa tag sa iyak ka mga panimalay. Kag sa mga balita pong sudnon nga to niya nga tutukan sa subong yang aga, oil price hike buwas October 18. Ay, saka na naman ang presyo sa gatong. Dumaasod-asod naman ihaw. Kag subong man sa mga kabombo naton ma-update man kita, no, sa pagpanalasa ni Bagyo Neneng. Linibo ang nag-evacuate. May mga lugar nga nagapabilin sa gyapon sa Storm Signal 2, number 2, kag Storm Signal number 3, no? Kag chikero naton man ang pinaka-latest update sa pag-asa, kay 43,000 ka mga tawo ang apektado, no? Suro sa NDRRMC, isa iya ang patay. Sige, chikero naton niya, kag pila pa iya ka mga nagapanguna nga mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iya nga agad. Rigid lamang sa ato niya nga palatuntunan sa Bombo Reports first edition. Sus, may gas explosion man to gani sa Spain ho. Aton man niya nga tutukan man. Kag pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita nga ato niya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong iya nga agad. Rigid lamang sa Bombo Reports sa first edition. Mga balita, no, mga posible blang magaluntad sa aton samtang kita nagapangalagad sa subong iya nga aga, mga breaking news, no, nga aton man iya nga diskusyonan man. Sige. So sa liwat sa mga kauturan naton, subong Lunes na Lunes, petsa 17 kita sa bulan sang Oktubre hambal ko nagari kay ina, no, ika last week ni siya Bombo Mike sa Mascara Festival. Last niya semana kay sa 23 sa Domingo amuning highlight sa Mascara Festival. So ika third week ni subong amuning final week sa ato niya nga selebrasyon. Pero hambal ko na gani, chikero nato ng patrol kay manti kagabi ga inulan, no? Nag-inulan kagabi. So, syempre, apektado gid no? Chikero naton ang una nga hugnat sa balita sa patrol sa subong iya nga aga, si Bombo Carla May Defensor. Inulan kagabi, so jutay ang nagkanto sa mga festival sites naton. We have sa Public Plaza, sa Government Center. Ang panaad na tapos naman, until lang gid sila sa October 10 to 16, so tapos na. And ang sa Baywalk may ara pa, no? So, basta gani once gani nga mag-ulan-ulan, maapektado gid, no? Ang kita. So, just like iya kagabi, wis ako nara kasi panimalay mo, tido ka nami, bantani magbulubalik-utot nga daan ko naga-ulan. Karami isang katulugon ta, pero hindi naman ni makapayo, especially sa mga negosyante nga ginalook forward nga sa sinaiya nga gabi. May nami naman ang makabenta na naman. So amo na
Chikero naton subong yangaga sa piyak nga linya una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning! Sa Bomboan, good morning live kita diri subong sa area sa Public Plaza kung sa diin diri kita sa may mga kiosk ta Bomboan no. So subong makita diri naton nga ang aton sini nga mga kauturan diri nga nagabaligya diri sa mga kiosk at Bomboan nagaamat-amat pa lang ini sila sa pagpanghimos sa Bomboan sa ila sini nga mga kiosk no. Iban diri ti open pa kay may mga customer pa nga nagapahawid-hawid pa Bomboan. So madamo kalabanan pa diri sa ila damo-damo pag diri no nga mga kiosk siguro mga 5 siguro nga mga kiosk ang open pa diri pero nagapalupang himos naman ini sila andre gani sig natindugan ko diri Bomboan nga lapit ni mismo sa may sa stage gid bala San Juan Gonzaga Street Bomboan. So ini sila tinagamat-amat na ini sila panghimos ng ila sini nga kiosk diri Bomboan to ano gid no kagabi nag-ulan-ulan. Muning kamustahon naton Bomboan kung apektado ini sila sa pag-ulan-ulan pero for sure apektado ini sila kahit may mga na-interview na kita diri nga mga kauturan naton nga nagabaligya sa mga kiosko nga kung mag-ulan ti gakaperdihan gid sila o kon hindi gid ini sila makabawi gid Bomboan no ti kagalantawon diri naton ang iban diri ay ila sini nga mga atop diri sa Guaan na Bomboan nubo lang no. So okay giniya kung wala nagaulan pero kung nagaulan ti adjust gid ini sila pagabutang gid ini sila sa mga canopy Bomboan. So amo ni subong ang sitwasyon diri nagaamat-amat na ini sila sa pagpanghimos Bomboan. So kuan diri naton si sir no sa reaksyon no o kung kamusta ang ila sini nga pag sa ulo kagabi diri sa Mascara Festival ay tungod nga nag-ulan-ulan. So mabal na lagi niya nga Mascara Festival ya Bomboan no kay nag-start ini sa October 1. So pwede na si sir. Tara na Bomboan no. I-check karon naton kamusta naton si sir kung ano ang ila sini nga experience diri kagabi kag kung nakabawi inibala sila sa ila sini nga baligya Bomboan no. So sir, good morning. Live kita sa Bombo Radio Bacolod. Okay, si sir. Okay, thank you again. Sige, si Bombo Carla ni sir. Upod naton si Bomboan. Sinagay pangalan naton sir? Si Ronnie. Rolly. Si Sir Rolly Bomboan no. Ikaw diri ang tagiya sir. Okay. So sir, kay tungod nga nag-ulan kagabi, kamusta? Ano gidi, baha gidi. Pamerde kami sa Cusco. So instead nga mabinta, expect kami mabinta kami mga 40k up. Nabinta naman mga 10,000 ano. So dako di diferensya sa last Sunday. Sir, ano ba mo nga nabaha ka mo? Nano? Nagsaka diri ang tubig? Hasta gid sa dalan. Mga ano oras sir? Mga 7 to 10. Okay. 7 to 10:30. Okay. So ano lang diri sir ginimo nyo kay may mga box ka mo diri, may mga nabutang na ka mo diri sa inyo sini nga patag. Gin-pull out naman pagwa tanan. Gintungtong naman sa lamisa. Para masikyaw naman ng food safety bla. Kay hindi naman mapaktan, ginalabyan nga daan kay andan na ako hindi niya. Igin safety lang naman mga gamit nga ginagawian naman sa pagkaon, yung pagwa naman tanan. So mga ano oras na kamo sir nakakuha mga customers? 11 PM. Dira na kamo nakabawi-bawi. So muning rason nga nag-expend pag ikaw mo sa mga kagahon? Bali amo gini amo nya closing time per me. Okay. 4 AM gid per me. 4 AM gid ja. So kamusta ang inyo sini nga mga customer from 11 PM? Okay man lang, naka-importante nakabinta wala gid na siyo. Pero dako-dako gid diferensya. Dako-dako na dula sa amon nga binta. So sir, may na-mention dali kagay na imo sini nga upod nga ang inyo sini nga canopy o ko na inyo sini nga atop na rusdak. Canopy na muna rusdak tungod sa hangin. Kagi na nga ulan nga dala hangin. Kagabi na. Mga 10 PM go. May mga customers pa. Umiyaga na basa gid ganyan customer. Ay oo. So, ano gi-pull out na lang sir? Hindi bali gini diana namon pangigta naman mga kanope nga hindi na mapalit. Tapos ang customer naman gabulig na lang. Gabulig awit pa hindi mapalid ang kanope ng kaluyan. Way mo napalid.
So sir, mga pila ka bilog canopy diri ang ari diri sa inyo? Tatlo. Halin diri pa kanto dito sa punta. Bali 2 kiosk na sa mo. Okay, so ano gyud provide ina sa inyo ang canopy? Hindi, bali personal na namon nga bakal. Okay. So sa diri wala gyud sang canopy. Wala na di canopy nga yung Wala gyud may wala. provide. Okay, ti ma'am bagid sir nga namerdihan kamo subukan dito. Ala sa kagabi. Ano naman? Namerdihan kamo sa kagabi. Sobra. Grabe yung per din naman. Anong mas bakal diri sir? Sa nga 11 PM na mga ilimno no kung pagkaon gid. Ilimno na. Bali kung 4 PM pa kadto 8 PM, unli na tanan mga pagkaon. 8 PM hasta 4 AM, ilimno na siya. Dira na ang pinakabakal. Amo nang pinakabakal. Bomboan? Ay, pero grabe gali, no? Ila binta, pwede siya maglabot, Bombo Carla, sa 40,000. Yeah, so ano nga mga days sir nga makalabot ka mo mga 40,000 pesos? Friday kag Saturday. Kag Sunday amo gina. Ang dua kami nga adlaw makabawi. Weekends, yes. Pero mga weekdays, mga pila lang sir? Ga 15,000 to 20 lang. So muna nga doon naglumo, kaya mo sang kagapon, kasi mo na, kag 40,000 inyo siniya nakita kada isa kadlaw. Grabe nga no, ang kundiin nga nami ang amon sales, may gakatabo nga like sample sang last ban out. Subong baha naman. Kay last time to, do alas 12, gito temprano pa nag-run out na. Amo gitong pinakadamo naman tani nga sales. Galing kay wala mo. Wala sa ba. Nato. Amo ni gali sir, ulan kag run out gid ang makapalaylo sa inyo sini nga pagbaligya. Amo gid mga perde sa mga galing kay normal man na sa kiosco gagambol kanu. Wala man na namon na pangayo. Yes. So pambuan, tiyan mo na no, run out kag ulan ang makaapekto sa ila diri sa maya mga kiosko diri sa may Publica Plaza, Bomboan. Tigi na pangitaan na lang ini nila paagi para at least nga maka-survive o kung makabaligya ini sila sa ila sini nga mga baligya diri Bomboan. Grabe no. So meaning kung 10,000 lang gid ang ila nga binta, Bombo Carla, nubo gid na iya kaayo no. So sir, kung magambal kita 10,000 ang inyo sini nga kita, nubo gid sir. Nubo naman per day kami na sa like sa expenses pala nga namon. Expenses namon galabot kami 7K to 8K. Di may tawo pa kami tawo ko di 9 gabilog. Mga pilang per day nila? Butanda to 50 to 300. Depende sa income. Depende ba lang? Kung mag-40K up kami minimum eh. Igaling yung galulubad sa akong mga amigo ko man nga daw dalabulig. Upod ko man sa sa kiosco. Oo. Kaya nabuligan ka man. Pila ang arkilaga ni sir? Sila kaning arkila sir? 50K, 2 kabilog, bali 25 per kios. Duwa na ni? Okay. Kumbuan, duwa na. So, ano sir, sa imo, nabawi mo na ang 50,000 pesos? Wala pa? Wala pa din. Mga half pa lang? O no? Isa pa lang ka-kios ang nabawi? Isa pa lang ka-kios. Kung magduwatan ni goods na hindi naman problema sa Domingo nga Pero kaya pa ni kay may pila pa ka days? Hindi, may 1 week pa. Oo. So, amo na ginapangabay mo, mabawi mo. Kaluyan, tani, makabinta kami, mabawi naman Sabado at Domingo ang sales. Yes. Kung hindi pambuan, 50,000 gid ini kay sir, while labot sa iya sili nga kiosko, may mga expenses ka pa mo sili nga mga baligya, no? No sir, kabay pa? Kabay pa. Gamay naman lang tani lalauton. Tigyan kay natabuan nga ginmalas-malas. Ulan ka gwan out. Baha pa, may plus baha pa. Nagdanaw-danaw gini. Amo lang problema naman baha ang ulan okay na kay normal mo lang yan natures na siya. Ang baha lang kay diri lang or tanan natos ko. Tanan. Gantos kami di ko magulan gito do. Gabaha golpe nga experience ko di na. Tagatuhod ang baha. Tapos nag-subside lang, dasig man. Hindi lawi gid mga 2 hours. From ano nga oras, sir? 7 to 9. Ano dira, ginagawa? Tapos nagtahaw, balik naman after 1 hour.
amo sa bombo ano ang problema diri kay ti ang lapit diri may drainage diri pero ti nagaka ano Japon gwa Japon o kung gaawas Japon ang tubig sa kanal Bomboan. Bombo Carla. Yes, Bomboan. Nakabaligya man mga previous years or first time yan eh? Sir, first time mo sa pagbaligya diri sa public plaza? Hindi, ma'am, dugay na ako ka-Cusco. Mga pila na katuig? May labot sa 2020? Pandemic, mga 5 years. 5 years. Diri ka gigaplastar sa plaza? Lain-lain, depende sa kundi nang available, mag-inquire ko. Pero Before, last 2019 din ka? lapit video. Okay, so compare natin last year, sir, kamusta? Amo ning pinakadako ang sales tani. Last year? Sir, Ga ano lang ko, ga 15 to 20 K lang ko a day. Subo nakalabot ko di 40K plus. napatunayan no kay ti last week dako bidang imo siningan na. Okay, so last year tapos pagpila lang to yung kiosk, sir? 18. 18,000. 36 ang duwa. Okay. So okay to compare sa subo. Daw same lang. Same lang man. Okay, before to 18 days. Subong 23 days daw same lang. Do ano lang sakto lang. Okay. Bomboan. So ti 5 years na si sir naga-kiosk, naga-intra sa Mascara Festival, nagabaligya sa Mascara Festival. Kagati sa subong Bomboan na taas bintaya. Bomboan? Ambal ko taas bintaya, sir, subong. Yes, medyo taas kun mambal nga subong gid ang iya sini nga pinakataas nga sales kay ti labot ini siya sa 40,000 pesos Bomboan. Oo, ti kaluyan makabawi pa man na isla kay may 1 week pa Bombo Carla. Pero kung sa mga normal days, anong iya nga gabaligya man si sir sa mga normal days? So normal days, sir, nagabaligya ka man. Mga ginabaligya mo, sir? Amo mali? Same lang yapon. Di nang imo siniya nga ginaplastaran kung wala Mascara Festival. Sa puno. Bali sa friends bali sa upod ko man sa Cusco. Mera agad dyan. Inasalan. Nang ilimnan ka gano'n ng mini grocery. Mini grocery. So mo na yung imo giga business. Hindi, bali iyan sa amigo ko ga lang, ga share lang. Share ka lang. Okay. So tipo po may labot sa kiosk, may gidi sa sir no. Ga-share in siya sa iya mga friends sa mini grocery, mga ilimnan Bomboan. Ate okay, good. Ate good luck kanday sir sa ni Bombo Carla sa masunod pa nga mga inadlaw. Maganda. So mambal mo sir sa aton sini nga mga kauturan kay 1 week na lang Mascara Festival. Tani may event nga mas dami nga makabawi-bawi kami sa plaza kay actually kung sa mo niya okay dia sa iban kabalo ko nga wala pa gid sila kabawi. So kung 1 week na lang ang tani may event every area, every corner nga para dagsaon mga minsan tao di sa plaza. Hindi lang tanan nga i-focus sa NGC. Amo na mambal ko. So mabali sir sa Bomboan nga siya okay kay ari gid siya sa front gid sa stage sa may San Juan kag Gonzaga na dire sir no San Juan dire ang dire Gonzaga San Juan Gonzaga Street. So okay gid dire sa iya kay tungod nga mayara sa nga stage dire sa atubang sa iya siniya nga kiosk ta Bomboan. Alright. Bombo Carla. Bomboan. Okay, good Bombo Carla. At least subungaga na untak ng panalithi. Why na rin yes. Pero doon yes, ka sa dira, no? Duway ginitinugan ay. Piyo, gid Bomboan. Lang, stress out ni sila kay ti Bomboan. Nag-ulan, no? Madamo man din sa mga kiosk pa. Hagdamo pa man sa mga nag-ilininom diri Bomboan, no? So, nag-enjoy gid sila. At yung gabi, wala nila siguro nabawi. So, subong nila ginabawi nga kagahon na Bomboan. So far, sa subong wala nagpanalithi Bomboan, no? Okay, gid ang aton siningat. Yan po, subong aga. Oo, di na nagbawi-bawi sila subong. Ate, okay man na. Importante, linong lang dira, Bombo Carla. So far, kaya ba, si Sir, why may nagmaoy-maoy da? Yes. So, sir, wala man din may nagmaoy? Sa experience ko do ay pamanan since day 1. Damo, magkamay ka pulisan yung makita. Very good. Daw safety di sang area naman. Tapos daw wala magid maoy nga nakalagaw gid.
So, okay, good. Okay. Linong. Safety ka tama ang area, ang plaza subong. Compare mo sa before nga maskara. So, bambuan. Okay, very good. Gid. Okay, good. Importante, why may gamaoy? Yes, importante. Wala may gamaoy. Kaya burden man na sa inyo, no? Kung may nagamaoy dali sa inyo, Akyo. Disturbo na ang tama. Kung may gamaoy. Bambuan. Ayos, ayos. Mga Carla. Oh, ano kayo full name mo, sir? Ronnie Bolton. Ronnie Bolton. Ah. Sige, sir. Thank you so much. So, bambuan, okay, gidari. Nagamata-mata man sila panghimos. Sa bambuan, nagikan diri, ini si Bombo Carlo Medapan, sir, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. Ate, medyo gabawi-bawi sa bunga kagahon. Supposedly, pagka 4 a.m. close na ni sila. Ate, okay lang na importante, why may nagkamaoy da, no? Amat-amat na nitulog kag pahuway. Ang mga yara iya sa kiosko kay manti, mabanat naman ni karon sa hapon, pangamuyuan, tani nga hindi mag-ulan. Kaya in fairness, mag 40 mil benta do kanami naman which means damo gidya nahidlaw kaya kadto iya sa mga kiosko, no, sa subong. Pero tiyo kisa killjoy man isang ulan, anhon mo kay may bagyo nining, may asik-asik diri sa ato, no. Pinaka-importante amo nang ginahambal naton bla permi. Why sang may magmaoy, no? Why sang may magwaras da, no? May wadang da kung anong pagkahimtang makakos sa alarma sa palibot, no? Imbes nga ang mga tao ma-enjoy, tinagsagi ka timo kawaras dati hindi naka-enjoy yung mga kauturan naton ngayara dira sa may sa mga festival sites, public plaza, no? Ti ang panaad tapos naman, no? 1 week sila, ate okay man na. And then Baywalk Government Center, so amo sina. Okay. Kung 3 years ko nag-kiosk bomboan, daog kagid. First day pa lang, gaan ka na sang una, sang pulo ka kahang libre. No? Kaya gina-exclusive ni sa ilimnon ni Bala. No? So, ti daog kagid. No? Importante daog sila nga makaguluginan siya. No? Mga kauturan ta, kaya muna ganing nag-kiosko da para makaguluginan siya. At least, amo ni Blang hambal naton. Kung Mascara Festival, mahatagan mo opportunity ang mga kauturan ta nga makabaligya, makaginansya, gatiyog niya mo, mas nami niya sa tiyon, basta may festival, nami ning epekto sa aton ekonomiya, aside from the fact na galigaw-lingaw kita, gatiyog ang kwarta, no? Damo hatagan opportunity, makaano ka, maski kadali lang, makabulig ka sa tong wise ang trabaho, makasulo serbe dira, no? Ti okay gid ni. Why gid sa problema? Ang aton lang gid na diriya. Ang Mascara Festival naton linong dapat. No? Ti kagabi nag-ulan, so amo ning medyo nag-wiit ang aton yung mga kauturan kay ti may mga pagsaka iya sang tubig, no? Pero sa subong okay naman, subside naman, why naman iya sang problema. So mula na yung aton, no, sa aton yung mga kauturan, sa aton yung mga kabombo, pangamuyuan, talaning hindi yung mag-ulan. Kaya, si Bagyo, Neneng, Abiho, no, may mga lugar, especially sa Northern Luzon, nga nagapanalasa, di pa salamat kita kay Tido, ka asik-asik na malang nadriya sa aton, pero sa iban iyang lugar sa pungsod Pilipinas, may mga evacuation gid, no? Linibo ka mga tao. Ang pinakamasubo dire sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, mayara gid iya sang nagtaliwan, no? Sa aton iya nga mga kabombo, no? So that is why may mga lugar nga sa storm signal number 3, especially sa Northern Luzon, storm signal number 2. Driya sa ato naman ang hambal nato natik balo ka naman sa tion niya sang sa tion iya mga kabinan sang sining mga bagyo bala kisa nagakatabo driya sa ato niya gaka-spare gid kita amo nang nila kay ginatabunan kita mong negros dug may shield bala so pasalamat kita. No, pero syempre, masubo naman para sa iban nga mga lugar nga
nga apektado. No? So, diri sa aton, amo na hambal naton, may mga pag-ulan-ulan, pero not so much, gidya. Di magbugtaw tayo, kagabi, batsagan, tagin man mga sang kagabi, no? Manugtulog or matulog ka, tiga bukbuk iya ang pag-ulan. Hasta pag-abot niya sa kagahon, that's why yung pagbugtaw ta, kung kaagahon niya, basa ang aton iya nga palibot. So, mo ni ginang kakontra sa mga kiosko, kay, syempre, sino pabing malagaw, especially nga ti, Sunday, no? Pagkaaga, Monday, kalabanan niya may mga trabaho, pero kung tanawon mo ganin sa aton yung mga kauturan, apisar nga manug weekdays, bala nga may trabaho pagkaga, tamo pa nagyapon malinagaw, ya? Basta, wailang ulan, no? Kun weekend, sus sa pagkadamo, damo gidya sang tawo. No? Kun weekend, damo gidya, maski diin nga area, driya sa aton, kadto ato sa government center, sa Upper East to, diri sa Baywalk, diri sa Public Plaza, amo ganinang pagbukas sang panaad, bla, ang mga pavilion sa panaad. Actually, way man problema, kung tanawon mo, kay nga, mas lapta, no? Although, mahambal ang iba, may mga apekto, especially may mga kiosko, drabla sa plaza. Pero amugin na, basta may kompetisyon bla nga, ang iban to nga, lapit sa panaal, kundi dito na lang yung makadto, dito na lang maswing. Pero hambal ganin isang gobernador kahapon, naman niya, hindi magidamo na kadamo tao, 10% ani sa crowd, kumparar mo kung magpanaad festival. That's why, hambal na, hindi imang kung mag-agree nga ng apektado, maapektuhan, ang aton drayate, healthy competition naman. No? Mas nami gani, mas lapta-lapta ang mga tao. Kaya kung lapit kaya sa public plaza, ang piliun mo gyapon, makanto kaya gyapon sa public plaza. Pero kung lapit ka naman tuya sa panaad, at dito ka sa panaad. Basta linong lang ni festival, tiara ng mga augmentation. No? Subong nga si Manati, ginapaabot na deriya sa ato ng first family, mag-abot si President Bongbong Marcos, ang iya nga sa asawa nga si Liza Marcos, no? Ang Congressman Sandro Marcos, first family. Amo ning ginalauman nga mag-abot diriya sa aton. As to san-o ang date, tiyang ginahambal on sa Miyerkules nga adlaw. Di bala Miss Bacolod Mascara. No? So, sa Miyerkules nga adlaw, ginambal ang First Lady, dira iya maabot kay ma-judge siya sa Miss Bacolod Mascara. Wow. So, ang aton niya nga presidente, way pumahibaruan kung ano nga date. No? So, amo ni, ang pagbalik sa Mascara Festival. Sa sulod iya sang duha ka tuig, imagine, no? Duha ka tuig nga wala kita makamaskara festival. That's why ginhidlaw man ang mga kauturan ta, dito na lipay no? Sa sining selebrasyon iya sang pagpatigayon sang Mascara Festival. Ayos? Okay? Sige. En punto alas 5 ng takna sa aga mapos kita for a while. Pagbalik sa nga ito niya nga palatuntunan, dugang paginiya nga tupiko ang ato niya nga diskusyonan diri sa ato niya pagpangalagad sa Bombo Reports First Edition. Delengid ha, standby! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Fast Paradio Bombo!
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan. Okay, sige. Balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Kag padayon ninyo nga kaupod sa subong iya nga aga, Bombo and Sindol Sorilia. Subong October 17 sa mga kabombo naton. Tinaga-countdown kita hasta kahapon, 11th day, 12th day, subong sang ining encounter bala supposedly, pero hindi naman kita makaisip sang ika-12 subong kay nga nag-order na sang resumption sang classes
sa Barangay Kabadyangan, kag Karabalan, effective Wednesday, October 19. Ina mismo mando ini mga kabiyanan sa alkalde sang syudad sang Himamaylan. Di ba na ibaluan naton ang classes had been suspended sa duha iya ka mga barangays ining Barangay Kabadyangan kag Karabalan effective October 6. Matapos ini iya mga kabiyanan ining armed conflict nga ini, no? Sa tunga sang gobyerno kag sang rebel forces, meaning sa ginaligar katapos ang NPA, rason nga nag-evacuate ang linibo ka mga residente. Imagine nga sa evacuation center lapit 18 or mga 18,000. Kag as we'll know sa data, 8 ka mga encounters, no, sa Karabalan. Kag rason nga ang isa ka high-ranking official nga ginakabig sang NPA nga si Ka waning magbanwa kag duha ka mga soldado ang mga nagkaramatay, which means 3 ang mga nagkaramatay. Ti nag-issue sa pinaka-latest sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, nag-issue sa Executive Order 2022-47 ang alkalde sang syudad sang Himamaylan nga nagadeklarar sang resumption sang classes kay ang Philippine Army Incident Management Team or meaning ang IMT sang Sabado nagrekomendar nga except sa mga evacuees nga naga-star sa Sitio Campayas, Medel, Sigang, sang Barangay Kabangkalan, kag ang mga evacuees from barangays Kabadyangan kag Karabalan pwede na makapauli sa panimalay nila. Except sa mga naga-star sa Sitios Campayas, Medel kag Sigang. Kay remember sa mga kauturan naton kag sa aton iyang mga kabombo, no, ang mga nagsugod gid ni sa sitio nagsugod gid ni sa Sitio Sigang gidyas Barangay Karabalan, no, and then Sitio Medel amo gid ni pinakauna, and then Sitio Campayas. So hindi pa ni mga safe nga mga lugar, but the rest all evacuees sa barangays Kabadyangan kag Karamalan pwede na makabalik sa ila sining panimalay. Sa consultation gani ni with the Schools Division Superintendent Gladys Amilain Sales so kay Mayor Tongson, narekomendar na ang resumption sang classes sa barangays Kabadyangan kag Karabalan except sa mga estudyante residing sa Sitios Campayas, Medel kag Sigang who will be provided, no, hatagan ni sila sang modules kag sa various evacuation center kung sa diin dira sila na temporaryo nga naga-reside, no. So sa Facebook post ganini sa alkalde nga ang evacuees sa Don Florencio Villafranca National High School kag Manuel Yulo School were allowed to return home. Sugod nagsugod ni sang Sabado, ginpahanugutan na sila nga makapauli. Except for those sa amunang hambal naton sa Sitios Campayas, Sigang kag Medel, ang iban nga mga evacuees sa Karabalan Elementary School kag Karabalan Covered Court pwede na makapauli. 122 sa pinaka-latest ka pamilya with 490 individuals ang nagastay sa Tungo Elementary School and High School kag 112 ka pamilya with 476 individuals sa Karabalan Covered Court kag Elementary School nakapauli naman. So, syempre, ang continued prayer nga ang sa Sigang
ang sa sigang middle, no? Amo ni nga mga lugar ang hindi pa gid siya kabalik, no? Sigang middle, Sitios kag Campayas. So pangamuyuan ta at least bala sa aton yung mga kauturan kag sa aton niya nga mga kabombo inang amat-amat na sila nga makabalik, unlike sa Terik Danto nga, which means ang encounter ti do why kabay pa hindi na lang gidya magsigi-sigi kaya mo ni bilang permi naton iya ginahambal oy mansang daog diri sino magdaog diri kun sino magdaog diri kun hindi kun sige tani ang encounter nga ini, no? Di mga residento ahay makaluluoy. Di mayon tong iban nga makapalit amat-amat balik sa ilas nga tagsa iya ka mga panimalay. Kay apisar bala in fairness, no? In fairness sinisa natabo ni sa ila. Why gid sila ginpabayan sa tuod lang sang city government nila, sang provincial government. Pero syempre basi kuway kay ginapabayan, papilion ng mga residente. Nanay, mas giga tanok sila to kamuti sa ila, tagsa iya ka mga pamanimalay, kay kabalo kita kung ano man kapigahdo. Pero gusto gid din nila magbalik sa panimalay nila, kay nga, ato to may mga kasipatan sila. Ang palangabuhian nila, hindi man niya mintras, no? Suportahan. Hindi man niya mintras, suportahan lang gid sila iya sang gobyerno. So that is why. Pero syempre kunyara sila sa evacuation center, Bombo Mike. Kunyara sila sa evacuation center, hindi man ni sila iya pagpabayan sang gobyerno. No? Pero syempre sinublang hindi gusto sang kalinungan, grabe no. Kaya nga area, abi layo gid ni tuod. Amo na lang ginambal naton sa inyo since day 1 isang October 6, sang sining encounter, ang Bombo Radyo, yan naka-reach out na to sa Karabalan mismo, sa Sitio Kasipungan, sa Kasipungan Elementary School, yung mga kabataan dito na nag-eskwela sa elementary, sa Kasipungan Elementary School, kay lapit laman Sitio Sigang, Sitio Midel, lapitanay lang na. So, nakita nato na kabudlay ang kabudayan sa mga estudyante, mga manunod, nagkapangayo, tubulig. That is why isang Teacher's Day celebration sa October 5, ang team sa Bombo Radyo nagkatuto sa Mamaylan, agud ihatag naton ang bulig para sa Barangay Karabalan sa Sitio Kasipungan. Tapos pagkaaga, may encounter. No? Budlay gid kayo. That's why nga, ang munang hambal naton, dapat as soon as possible, balik na ning mga residente. So, amo ni aton iya nga pangamuyuan. Dugangan tang update sini with Bombo Carla May Defensor kag sa dugang panga-report. Bombo Carla, please go ahead. Boboan at nakapuli na no ang pila ka mga evacuees sa Barangay Karabalan sa Himamaylan City, magluwas lamang sa mga residente sa Sitio Sigang, Sitio Midel, kag Sitio Campayas sa Bangon nga wala pa na-clear ang ila sini nga area Bomboan. Susunod kay Police Lieutenant Colonel Relante Humukan, hepe sa Himamaylan City Police Station, ang Barangay 1 kag Barangay 3 covered court na lamang ang nga evacuation center ang nabilin ako na mayara sa mga may nabilin nga mga evacuees sa Bomboan. Susunod kay Humukan, sa Sabado nagsugod na pauli ang pila ka mga pumuluyo matapos sa gin-anunsyar sa mga kapulisan nga clear na ang area. So kahapon sa aga, sunod sa iya madamo naman ang nagpauli matapos sa gin-anunsyar nga sarang na sila makabalik. So unag-una sina diri nagpauli Bomboan ang may mga service na no, may mga motorsiklo, may mga single nga mga motor Bomboan, pero ang iban diri wala sang mga service, so gipasakay ini sila sa mga otoridad sa mga hauling trucks sa Bomboan. Susunod diri hindi pa clear ang area sa Sitio Sigang, Midel kag Sitio Campayas sa Bomboan. So amo gid ni ang mga area kung sa diin nagluntad gid ang encounter no, kumbaga mambal naton encounter site gid ini Bomboan no. So nagluntad nga encounter last
week Bombon. Imagine ang sulod pa lang sa Oktubre Bomboan na amo na ini dayon no encounter dayon ang aton siniya nga na sugapa sa bulan sang Oktubre. So sa taon naton Bomboan 8 ka mga encounter ang naglutad sa sulod sang isa ka bulan o kung susulod sang bulan sang Oktubre Bomboan. Duwa sa gihungan kag anom sa Himamaylan. So kabay pa no Bomboan nga hindi na ini madugangan kag kabay pa nga safe gid ang tanan Bomboan. Amugid kung Carla, iniya sa aton niya. Although totally hindi pa man gid ya clear Bombo Carla, pero at least may iban nga amat-amat na balik. Yes. Since Saturday. So mayo nga indikasyon. I think mga kabataan makamat-amat na balik sa nga klase Bombo Carla kay hindi man niya hindi gid siya manami nga magsigi-sige ning encounter nga ini, no? Sakto gid Bomboan no kay ti na apektuhan ang pag-eskwela sa mga kabataan at the same time Bomboan ang mga nabilin nga mga kasapatan sa mga pumuluyo sa ila sinitag sa tagsa ka mga puluyan. Imagine na 2 weeks sa Bomboan no nga pagtinir nila sa evacuation center. So okay man na Bomboan kay ti ang LGU katapos ang Army, TNP nagabulig ini sa ila sini nga mga kinahanglanon kag mga pagkaon Bomboan. Galing kay ti ang iban Bomboan gaulikid gid sa gihapon sa ila sini mga nabilin nga mga kasapatan Bomboan. So Bombo Carla, ano ini debla ang kung sa din ginag-originate ng ginagamo sa Sitio Sigang. Yes, clear. Amo ginang pinakauna. Yes. Sitio Midel, no? Dira gid. That's why hindi pa gid clear. Ang mga palibot lang. Yes, Bomboan no, ang mga nakapalibot man nga mga kumalapit man nga mga sityo. Galing kay ining Sigang, Midel kag Kampaya sa Bomboan. Amo gid ini ang naluntaran gid sa encounter no. So mo ni nga hindi pa ini sila makabalik gid sa ila sinitag sa tagsa ka mga puluyan. Ti kabay pa Bomboan ang ila sini mga kasapatan safe pa ini Bomboan. Naka-survive man Bomboan sa isa ka sobra sa 2 ka semana nga ang ila siniya nga mga amo sa evacuation center Bomboan. So sige mo na Bombo Carla padayo na nga pangamuyuan ta kay in fairness why maski amuning natabo 18,000 ang mga evacuees pero ga-comment man ta sa city government sa provincial government nga why man takbati reklamo agin pabayan ini mga residente nga ini Bombo Carla. Amo gid kani Bomboan no tanan nila nga mga kinaglanon na pati sa yung tagamitan sa pagpantulog Bomboan piini gina provide man sa ila kay ano man ang ila sini nga paghigdaan no simento. So ini sila gin pangtagaan gid nga para may tulugan ini sila. Agin pinaka-importante dira Bomboan ang pagkaon gid no kay hindi kita mabuhi nga wala kita yakalanon sa isa ka adlaw. So may man ni Bomboan kiti alert o kaga nahatagan gid sa gilayon sang mga pagkaon na ato dyan nga makauturan sa area sang Himamaylan Bomboan. Sige. So at least okay gid Bombo Carla no. Yes. Amat-amat no ginapamatian gid ang pangamuyo especially sa mga residente. Kabay pa nga ma-clear kay once nga ma-clear ang area dito sa Butambalon niya way pagid ang sa Sigang ang sa Midel. At ipadayon pat sigurong linautay kag binantayanay Bombo Carla. Namugi ka ni Bomboan gina-check yan no kay ti sa information nato ni nakuha yung sa katapos ng Army may mga blood stains Bomboan. So nagdika gani may mga areas ili sila ako ng hideout gid mismo sa NPA ang ila sini nga na-discoveryhan Bomboan. So mo na nga gina-clear gid nila ang area. May mga for sure may mga recoveries ini sila nga may mga nakuha o kung may mga recoveries ini sila nga nakuha. So mo na Bomboan nga gina-check yar gid nila sa ma-UP ang area Bomboan. Sige. Yes. Carla, sa dugang pang-report? Yes, Bomboan, lalaki nga nagabugoy no, dakop sa may Sitio Pasig Zone 3, Barangay 6A, Victoria City, Negros Occidental. Kag ang suspesado king kalala kay Nicky Ryan Dingkal, 35 anyos, kag residente sang nasambit nga lugar Bomboan. So nadakpan ini siya sa kapulisan sa illegal gambling o kung nagabugoy Bomboan sang nakuhaan ini siya sang suspected shabu Bomboan. So nakuha ini siya sa isa ka heat sealed plastic straw
color yellow containing isang suspected shabu nga nagabugat 5 gram kam naga 0.5 gram kag nagabalor 3,400 bamboan. Nakuha man din siya sa cellular phone, isa ka coin purse, kag mera sang 200 pesos sa nagka-incline na denominasyon, kag mera sang 5 ka seashells gaging gamit sa illegal gambling activity bamboan. So subong yari na ini siya sa kusudiya sang Victoria City Police Station for proper disposition. Samtang bamboan ang PDEA Region 6 na kag PDEA Region 6 BJMP San Carlos kag San Carlos City Police Station nagpatigayon sang o nagkandak ini sila sang search and seizure sang jail facility sa San Carlos City District Jail, Barangay Rizal, Bamboan. So ini nga activity tigin dan man ini no sa bag-o nga installed nga warden sa BJMP San Carlos na si Chief Inspector Felix Saranya, Jail Chief Inspector Felix Saranya, Bamboan. So ang gipatigayon nga operation ini Bamboan negative ini sa presensya sang illegal nga droga kag controlled ini sa precursors kag essential chemicals sa Bamboan. So wala sa may na-detect no nga mga illegal nga droga o kung mga kung ano-ano dira nga pwede maka-harm sa palibot sa Bamboan o kung maka-harm sa mga PDLs Bamboan. From time to time ni bala Bombo Carla nga pag-operate no sa pag-conduct sang search and seizure sa mga jail facility mayo gid ni kaya Bombo Carla di bla okay hindi ka lang kabalo dira gali sa sulod sang facility kadamo na sila sa may mga ginahutan dira no pwede bala nila magamit so dapat from time to time imuon tani kag sa iban mga jail facilities amo ning pinaka-importante Bombo Carla sakto gid Bombo ano kasi mahilig mo improvise nga daan Bombo ano mga ni kalabanan diri Bamboan ti iban na gambal man nga wala ni sila sang sala pero iban diri Bamboan ti mga notorious bala no ti madamo ini sila sang mga nagaka-discoveryhan no kung ano dira ang pwede nila mahimo so mo ni Bamboan nga gipatigayon i-surprise ini no para at least pala nakakibot din sila nga inspectionan gali ang ila siling jails Bamboan. Ang pinakasubo na dadumduman mo to Bombo Carla natabo tubla sa Iloilo tubla sa nga sa dinto sa Pututan. Sa Pututan. Oo. Yes. Sus nagsinakas nila sa babaw atop. Yes. Sa malibog lang paminsaro ano ginagamit nila nga makasaka tos nas babaw atop no. Amo gani Bamboan di. Nambal nga priso na gid na mo. So ka insulto man na yang nga priso na gid makawaras pada sa sulod. Amo gani Bamboan no. Kag ang ila siniya ginasigitan is ang pagkaon niya Bamboan. So ti amo man gani nga pangitaan man sang aksyon sang BJMP Region 6 nga hatagan man ini sila sang pagkaon nga eksakto Bamboan. Kasi ini mo tumabaso lang mga preso kay ginagutman sila kuno. Pero ti dapat amo man na sa mga warden no ti kayo tama ng management kag isa na dira ang pagpasigurado mo ya nga ang mga preso da sa sulod way access bala kung ano dira kay kung pinagustuhan talaga na iya karon ti mabalik man na gyapon sa aton. So ang ining mga surprise ning mga inspection maayo gid ni dapat i-sustain ni siya no sang kita mo PDEA kay ti kugis may mga presensya nga daan sa illegal nga droga Bombo Carla. Yes, amo gid gani Bamboan no kag amo gina-check yar kung mayara o kung wala Bamboan no mga papatalom kag mga droga no kung mayara man gid sa isa ka jail Bamboan. So mayo man kay wala sang may nakita no nga mga kung ano dira nga pwede maka-harm sa ila kag illegal nga droga Bamboan. Okay, sige. So Bombo Carla antes ka mag-extro okay man, why man mga pag-ulan, mga kunano dra Bombo Carla? Yes, Bamboan. So sa subong nga mga tinion, wala kita sa may mabatyagan nga pagpanalithi Bamboan no? Pero makita naton sa aton sining kalangitan na medyo mabulubugat. So Bamboan ang advice na lagi naton sa aton sining mga kauturan, especially sa mga naga-commute Bamboan, dalagi din sila sa mga payong no para at least nga hindi ini sila mabasa Bamboan. Okay, sige. Bombo Carla, salamat gid.
Yes, Bombo, ano mo'y nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor no sa dugang iyang balita gindalon sa aton subong iyang agadri sa aton iyang palatuntunan sa Bombo Reports first edition sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Ano ni sa mga tagpalamati kag sa mga kauturan naton, dugay-dugay yari naman aton iya mga sister stations Bombo Radio Western Visayas para sa aton iya nga pagpatigayon sang region-wide tay subong iyang aga, no? Ang aton iya nga flagship station ang Bombo Radio Iloilo subong man aton mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Caribo. Grabe tong natabo sang sang total blackout bala. That was Saturday sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. Saturday sang kaagahon kay mayara sang explosion kag ining sa may reclamation area Blas Purok Malibayan Barangay 35 kun sa diin ang Negros Panay Panay nag-blackout 12:57 AM Saturday. That was October 15. Although gradually sang Saturday pagkakaagahon amat-amat man nga nabalik ang tanan. So sa pinaka-latest ni nga ginhambal sang Central Negros Electric Cooperative, mayara sang leakage sa distribution sang line insulator sa Reclamation Feeder 5 that is why amo to hindi may balawan ng rason kung nga ang may automatic nga tripping function sa recloser kag why na activate. Rason, amo nang rason kung nga nasunog ang power cable kag ang recloser, no? Amo nang explanation sa Central Negros Electric Cooperative. Imagine, according sa Seneco, mayara sang cost damage, no? Although wise ang cost damage, but amo na, no, sa mga kauturan naton. So, although ongoing pa ni subong ang investigation as to why nga ti gulpi lang binarak-barak, grabe kita nyong paglupok, no? So, ang mga power consumers sang Seneco, Negros Occidental Electric Cooperative, no, Northern Negros Electric Cooperative, kag ang Panay subgrid amo ning apektado. Actually, hindi lang man yang Seneco, tanan, kabugusan. So, ang power loss sa Panay kag sa Negros subgrids bakbangod ni sa isolation sang Bacolod, Kabankalan kag Bacolod Cadiz 138 kV lines sang National Grid Corporation of the Philippines. Ang Northern Negros Electric Cooperative amo ning pagpahayag. Dibla may Bombo Mike mayara sang nag-viral nga sa social media that was Saturday sining explosion. Te syempre mga kauturan naton sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo syempre once gani iya nga may mga power outage, may pag-blackout or may mga pag-brownout bla. That's very normal kasi ang mag-react kita, pero kung kisa ibando naka naman no, do naga-over naman sa reaction, no? That's very normal. Pero ang mga pagpamasol bala naton ibutang taman sa insakto iyang lugar. Siyempre, ma-react ka kahit iway ka, kuryente mo. No? Mamaypay ka, bilog kagabi, pero dapat ibaloon ta, din kibla anong rason. Ay, iway man na. In fairness man, sa aton iya nga mga electric cooperatives, sino man nabi gusto nga buyayawon, sila kag buyayawon, no? Way man na sang nanamian nga mag-explode ni, tapos buyayawon ka sang tao.
So, may mga bagay ko kisa abi yang hindi makontrolar eh. Diba? May mga bagay nga hindi iya makontrolar. So, sa pinaka-latest, no? Ongoing ni siya ang investigation as to why, ano iyang natabo. Pero Saturday, Sunday, amat-amat naman nga na-restore ang aton iya nga kuryente. No? So, amo na, sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo. Okay? So, amo nang rason sa kun nga ang gulpi lang kita yaga gin brown out balo ka. Okay, sa ako may mga bata ka sa panimalay. Basta gani may mga power interruptions, no? Budlayan ka. Pero tagsa sa aton and kabalo ko maski mga taga Seneco, hindi man sila gusto burn out kasi apektado man sila mo. Galing nga ka gani may mga bagay nga biyan sa control. No, may mga posible nga magkalanabo. So that is why nga instead bala Isas mga buhay, amo man na. Good morning, Bacolod. Ari na ito mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and mayong aga, Bombo Lindsay. Good morning sa liwat Bomboan. Sa liwat mayong aga man sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita na Mondria sa may syudad sa Bacolod, kasi bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Sa una namon iya diri iyang balita, ongoing pa ni still underway or ongoing pa ang investigation sa Central Negros Electric Cooperative sa sining pinakarason sa kun nga ang gulpe lang bala, Bombo Lindsay, mayara sang explosion sang kagmayara sang blackout nga nagluntad sa reclamation area. May naka-video blang sa Purok Malipayon, Barangay 35 nga tigulpe lang nagdulom 12:57 AM. May nagabinarak-barak perte itong tika mo ganyan, mga pag-brown out man dira, blackout man. So, amo man na diriya sa amon. So, pero, sang Saturday na mismo, pagka pila ka oras, amat-amat naman nga na-restore iya ang kuryente. Subong man, hindi lang sa Central Negros Electric Cooperative, lakip na sa Negros Occidental Electric Cooperative, Nuneco, sa Seneco, no, nga mga apektado Central Negros Electric Cooperative nga mga member consumers. Subong man sa dugang panamon diri nga balita, somehow amat-amat nga good news naman sa encounter bala sa Barangay Carabalan, syudad sa Himamaylan, kay ang mga residente nga basta kun except sa mga evacuees sa sitios Campayas, Medel, Sigang, no, ang mga iban sa iban nga areas dito sa Carabalan, amat-amat na sila balik sa ilang tagsa ka mga panimalay. And then sa pinaka-latest diri nga executive order nga ginpagwa sang alkalde sang syudad sang Himamaylan, si Himamaylan City Mayor Raymond Tongson, nag-order siya nga except sa mga lugar yun pang mention natin earlier, ang mga kabataan sa consultation with Schools Division Superintendent Gladys Amelin Sales sa Miyerkules mabalik na ning klase sa may Barangay Carabalan. Pero ining mga kabataan nga yari ni sa mga sitios sang Sigang, Medel, kag Campayas at mamodyo lang gid sila anay sa evacuation center. Kaya mo pa ning ila lugar nga wala pa gidya na clear. Kay nibalawan naton ng enkwentro ni nagsugod sa bahin sang army kag sang New People's Army, nagsugod ni October 6. Kung sa din, 3 patay, isa ka high-ranking official sang NPA, kag 2 sa bahin naman sa soldado. Subong man sa dugang panamon nga balita, kagabi kay nag-ulan diri sa amon, may mga pagsaka iya sang tubig sa pila ka oras, 2 hours antes nag-subside, mga kiosko kundi nagjutay ang benta, hambal gani kay na, instead of 40,000 ang ilang projection sa kita nila abi, tinag 10,000. Pero ginalauman nila nga this week makabawi sila basta pangamuyuan ng hindi mag-ulan. Kaya syempre kontragid niya sang ulan mo kung mayara iya sang pagbaligya bala pareho ni Mascara Festival. Kaya nibalo naton ang mga kiosko dere, mga nagabaligya sa mga inasal nga manok.
diri sa may mga pag-inom-inom abi diri sa public plaza, government center, sa Baywalk ang panaad natapos ng isa ka semana, October 10 to 16 nga nag-upod man ni sila, nag-ugyon para sa pagpatigayon sa Mascara Festival. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo kay salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome man kag good morning Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri kagapon nag-atubang na sa publiko, particular sa atubad niyan sa mga media, ini nga mga kandidata namon nga kapin sa 21 tanan para sa binibining Kalibo Ati-Atihan 2023. So personal nga nagkadto diri sa banwasang Kalibo si Director Raymond Villanueva, a board member sa binibining Pilipinas Executive Committee para ipatigayon ang screening sa mga kandidata. So out of 32 ka mga nagpa-screening para sa ini nga nasambitan nga beauty pageant, 21 ang mga nakapasara. Ti ini nga 21 nga mga kandidata agikan ini sa mga nagkalain-lain nga mga kabanwahanan sa bilog nga probinsya sang Aklan. Kag sila ang magiging representante asang ilang banwa para diri sa Kalibo Ati-Atihan 2023. Ati kung dira sa inyo may Miss Iloilo man kag sa iban man dira nga kaingod naton nga mga probinsyanan, ang amon man diri nga magadaog sa amon nga Kalibo Ati-Atihan 2023, sila man iya ang magiging representante namon para man sa mga national pageant like habi Miss Universe, Binibining Pilipinas. So dira man kami magahugot sa amon nga magiging kandidata. Samtang dugang man nga balita diri sa amo, ginakabig man nga blessing in disguise ang mga hog racers diri sa probinsya sa Aklan. Ini nga ginpagawa ang executive order ni Aklan Governor Joanne Mera Flores nga ginabawal o kung totally ban diri sa amon nga probinsya ang pagsulod sang mga buhi nga baboy, fresh, frozen kag processed pork products gikan sa kaiping nga mga kaprobinsyahanan. Ini kasunod sang napabalita man no nga kaso sang African Swine Fever o kung ASF dira sa may bahin sang Uton, Iloilo. Ti di man nabi naton mabasol matuod ang aton nga Aklan Provincial Government kay tinagapanawagan man diri ang amon nga mga hog racers nga dapat maghimo man sila sang tikang. Pero ahead of that, no, before ina nga executive order, ti damo diri Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas, ang mga hog racers nga nagpanik, no? Nagpanik gid sila, ginbaligya, ginpang bargain ang ilang nga mga baboy. Ti siling kabi nila na-experience na bito nila dati ang mga amo sini nga mga hitabo. Kag syempre sa kamahal sa sang feed subo nga panyempo ti ikaw ya ma-overthink kag gidabi no kag syempre gusto mo man gabawion to abi ang ginastos mo sa feeds. Damo mga hog racers diri sa amon gin bargain gin baligya na lang sang barato ang ilang baboy before pa nagpagawa sang EO ang amon nga gobernador. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, ang amon man nga Municipal Economic Enterprise Development Office o kunini nga Medo Kalibo nakapag-kumpiska sang kapin sa 68 ka mga depekto nga kiluhan o kunini nga samad o kun may mga pangdaya nga ginatawag nga kiluhan sa sulod sang amon nga Kalibo Public Market from July up to October ina no ti isipon mo na lang imagine sa span sang ina nga mga binulan out of 68 ka mga kiluhan nga ini pila ka mga customer ang ilang nga naluko, pila ka mga customer ang nagbayad sa hindi sakto bangod sa ini nga estilo kung kisa sa mga negosyante bala
nga tuman gidya makabintaha sa ilang pag negosyo. Titani kung naganegosyo butang na lang gid sa tama, no? Ipalugar man tani kay balan man nato, naintindihan man nato ang mga vendors namon diri sa Kalibo Public Market nga nagaganar man, pero ang ila pagganar sobra-sobra gid. Wala mo lang ini so far ang amon nga managapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lenzi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Aga Bombo Radio Western Visayas. Kumusta nga konsulod dira Bombo Lindsay? Okay, good Bombo Rita. Sige, ang amon diri mga balita sa syudad sang Rojas kag Bugos nga probinsya sang Capiz. Speaking of African swine fever kon ASF, nagapadayon diri ang amon niya nga pagpatuman sang border checkpoint, ginatawag ini nga ASF border checkpoint, especially dira sa may bahin sang boundary sang Talinog, Iloilo kag sang Tapaz, Capiz. Gina-checkyar dira ang mga nag-aagi, especially mga delivery truck, mga delivery van, kung may ara bala sila sang karga nga mga frozen man ina nga pork products or mga fresh nga karne sang baboy. Bangod nga matapos kani atong ginpagwa nga Executive Order number 29 series of 2022 sa ngamon diri nga gobernador sa tong Oktubre 14 nga ginapahayag gani nga bangod may kaso na dira sang ASF sa may bahin sang Iloilo, ginabawalan na dira sa amon nga probinsya ang magakuha no sang anumang nga sa isang produkto sang baboy dira sa inyong probinsya. Kag sa amon pagidritugang nga mga balita no, nagahilapit na lang gid isa na lang ka bulan no nga FIFA World Cup sa may bahin sang Qatar. Ginpaya diri sa amon nga Bombo International Correspondent nga si Miss Ava Marie Balmaceda nga dito sa karon na nagahulat na lang din sila dito no ang ilang Qatar government sang mga sa mga mga iban nga pungsod magagikan sa 32 ka mga pungsod nga magapagtulong gani sa iya nga pungsod man sa Qatar. Sa ginapayag diri nga ni paluaman nato nga ang ticket ang premyo no sa magataong nga winner ang gadangat gani sa 42 million US dollars. May araman nga runner-up, pero milyon inatanan ang ilang nga milyon nga dolyares ang iya nga bakon. Kag ang nagani magahiwagan dito ang World Cup sa isa sa pinakadako nga nga stadium amo ang Lusail Iconic Stadium nga ginapayag 80,000 ka ang seating capacity sini sang amo gani nga stadium. Kag sa dugang paginamon diri nga balita diri sa amon iyang probinsya sang Capiz, kang kamo busy kamo dira iya sa pagprepara, although next year pa inaya sa 2023 pa ang inagyang suguman ang ati-atihan dira sa Kalibo ug Iloilo. Mauna pa kami diri sa Desyembre sa sinadyaman, pero wala pagid kami diri sang batia kun ang maging preparasyon man sang sinadya diri sa Rojas City, kapistahan sang Immaculada Concepcion. Amo rin ni so far mga balita diri sa amon sa syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita timi ara na sa nga naplastar nga mga aktibidad para sa dinagyang sa palaabuton nga 2023. 8 ka mga barangay tribes ang magapasakop diri sa dinagyang sa barangay tribes competition. 7 man ka tribo sa dinagyang illumination kag 8 man sa kasadyahan. Digin pasalig diri gani sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated ang dekalidad nga presentasyon. So iban pa nga mga major dinagyang events nga balantayan amo ang pamukaw sa Disyembre, just sa size iniya Bombo Radio Western Visayas, ang opening salvo sa Enero 13, 2023, ang Miss Iloilo 2023 sa Enero 18, ang Dinagyang Food Festival halin ina Enero 19, tubtob Enero 22. May araman sa Santo Niño Fluvial Procession kag Solemn Food Procession sa Enero 20,
ang kasadyahan sa kabanwahanan, sponsors Mardi Gras, Grand Religious Sadsad, kag dinagyang Floats Parade of Lights sa Enero 21, kag Feast of Senior Santo Niño de Cebu High kon celebrated High Mass, dinagyang sa Barangay Tribes Competition, kag dinagyang awarding ceremony sa Enero 22. Ang tema diri sa amon sa 2023 amo ang Iloilo Dinagyang 2023, pasalamat kay Senyor Santo Niño. Plastado na dariya ang amon nga mga activities dari sa may syudad sang Iloilo. Samtang sa iban panamon dari nga mga balita, temporaryo subong nga ginadumilian sa probinsya sang Guimaras ang ining pagsulod sang buhi nga mga baboy kag sang pork products. Kasunod ya Bombo Radio Western Visayas sang na-record dari nga suspected case sang African swine fever sa probinsya sang Iloilo. Nag-issue dari gani si Governor J.C. Ramanava sang Executive Order number 2022-082 kung sa riin nakabuta nga hindi mahimo makasulod sa Guimaras ang live pigs, pork products, kag byproducts, fresh man ini, frozen, cooked o kon processed. Digin pahayag dari ni Vice Governor Attorney John Edward Gando nga hindi pwede makasulod pati ang linuto kaangay sang adobo. Di sa Parola Wharf to nagligad nga mga inadlaw may mga ginhold na tuya ang task force nga mga pork products kaangay sang chicharon, frozen pork products nga ilakot lang kutani sa mga pasahero sa ilaya nga ginabaligya. Tiya sa amo man nga executive order ginmando ang istrikto nga veterinary quarantine procedures sa hulag sang swine, pork products kag byproducts sa 5 ka mga banwa sa amoya nga probinsya. Kag plastado man ang African Swine Fever Task Force sa Parola Wharf kag mangina sa mga nagasakay sa roll-on, roll-off vessel. Gin-check man diri namon ang mga merkado diri sa syudad, mangin sa Oton Public Market kung kamusta ba lang baligyanay sa baboy at ihahay. Maiwat gid ang baligyanay subong sang baboy kung sa itong ginaihaw nila tag 4-5 pa subong tag 2 tag 1 na lang. Samtang sa bahin man sa banwa sang Oton 24/7 man tong ginapatigayon nga pagbantay sa mga pulis sa border control sa gapatigayon sila sang checkpoint sa anom ka mga areas or barangay dito sa may banwaya sang Oton, Iloilo. Actually, Bombo Radio Western Visayas, may result mga ginakaptan ang Iloilo Provincial Government sa sining mga blood samples sa ginpadala to bala nagligad nga simana sa may Bureau of Animal Industry sa may Manila. O galing kay ti hindi pa nila mahatag, hindi pa nila mapagwa sa publiko ang result kung bala positive sa African Swine Fever o kung hindi kay ti ang may authority lang gidari amo ang Department of Agriculture ang pamangkot ano ang plano ng Department of Agriculture kay samtang nagadugay nagakahangawa pagidya ang publiko mangin ang mga hog racers bomboan. Amo gina premium problema nga hindi bladayon mapagwa bombolinsi. Ara na gid na sa kamot nila, titudo naman ang itudlo ang Department of Agriculture. Ti sa Department of Agriculture san o kapaimo ya ay tinagakangawa ang tanano ang industry naton sa swine. Sa mga baboy kita mo sa merkado gani ang mga kauturan ta ginahadukan ya magbakal bombolinsi hindi gidya makapaayo kasi hindi ta makitsindihan kung ano ni kahinay sila maghululag bombolinsi amugid actually may nagwa naman to sang damlag lang sa last Friday may nagwa na nga duha ka bersyon sa resolusyon halin sa Bureau of Agricultural Fishery Council iyaman ina actually branch sa Department of Agriculture. O galing sa first nila nga bersyon sa resolution number 013, ginkumpirma na to yung nga positive sa African Swine Fever ang ining mga baboy. Sa ikaduha, kay tibangod nag-leak na nagwa na sa media, na sa publiko na, ginpanginwala yan nila kag tinakabutang sa second resolution with the same number man sa resolution nga wala naka-state dito nga positive sa African Swine Fever. So which, ano gid bala ang matuod dari subong, Bombo Radio, Kalibo? Tama ka dira Bombolensi no kay ang ini nga mga issues actually nga which is mahambal naton nga grabe gid ang magiging epekto sa publiko hindi lang mga hog racers kay man ang tanan gusto man niya nga
balo sa mga nagakaigo nga information. Dapat sini Bombolensi, why ni ginatago, why ni patalang ang publiko. Ay maayo man, hindi man ninyo mabasol to ang iban nga mga provincial government, ang iban nga mga kaingod nga mga probinsya, nga kung nga himo sila sa mga precautionary measures. Kaya suspected pa lang gani, dapat may mga panawagan ng mga hog racers nga dapat maghimo na sang tikang kay malisod na ya Bombolensi nga saka kita ya magpanik kung ara na ang pinaka worst case scenario Bombolensi. Amo gani, tisang gimpatigayo ng pagsinapol to gani isang Biyernes upod man si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kag tanan nga mga alkalde dari sa may probinsya sang Iloilo with the Department of Agriculture ginsiling to nila kay ti nagwa nang ining una nga bersyon sang resolusyon kay nagambal sila nga i-withdraw ang ining una nga resolusyon kay ti ang matuod ko nga resolusyon amo ang sa ikaduha nga kung sa diin wala ging confirmed diri nga positive sa African swine fever ang ining mga baboy sa banwa sang Uton. At ihawkam nga nagpagwa sila sang unang resolusyon nga nagasiling nga positive sa African swine fever ang ining mga baboy Bomborita. Amo gani ina no ti ano ni ila nga plano yaman Bombo Radyo Western Visayas pakulbaan ang publiko kung ano gid bala may ara gid bala nga positibo nga kaso sang ASF diri sa aton sa Western or sa dira sa may bahin sang Iloilo kung wala. Kay samtang nagadugay ti perde diri ang mga negosyante naton, especially ining mga hog racers, hindi nila mabasol man ang mga ibang nga mga kaprobinsyahanan, mga gobernador nga ti syempre i-safety man nila ya ila nga mga probinsya rason nga nagbagawa man sila sa ila tagsa-tagsa ka mga EOs nga may arae sang pagpanghugot sa ila nga border Bombolensi. Amo gid pero ti subong may ara man gipasalig si Governor Defensor nga mapagwa siya sang executive order may kaangtanan sa sining issue sang African swine fever. Base subong pala makapagwa sang announcement ang Department of Agriculture hulat-hulaton talang ina. Sige lang alang na ginangako nga siyempre hindi ka Okay, sige. Why kita yung mga kabinaminabinin niya, Tiyempo. Standby na sa pagpangalagan sa Bombo News and Views Morning Edition. Kag saliwat sa mga kauturan naton. Christmas in the air, you can feel it. Para sa ato niya nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. It's 69 days to go before Christmas. 69 días na lang, kag Pasko na. Taliwat sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo, Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Isang karangalan na naman mga ka-Bombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa Pambansang Radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva, Senyor Santo Niño!
Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas.
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo.